Balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. If my people humble themselves and pray. Mayong hapon naman sa iton mga palangga mga tagpalamati kag siyempre nga iton man pagpangamusta sa inyo tenan para iya karon nga adlaw. Karon nga adlaw, Huwebes, Marso 5 tuig 2020. Huwebes nga edisyon sa nga iton pagpangalagad sa inyo sa palatuntunan This is My Life. Siyempre pagpangamusta na iton tungod man sa nga iton sa panahon nga medyo mapang-pang tungod kay init sa nga iton panahon despite iya nga ang aton ginabantayan nga low pressure area o kon
LPA nagadulot ya sa mga lapta, may mga paglapta-lapta nga pagulan sa pila ka bahin sa aton pungsod, especially sa bahin sa Mindanao. Pero kay inasang kagaw no ba tiya ganda mabugnaw man no na amo kinangalalungan ng ibang subong na ba ano gabalang luya ka mo, hindi namin kondisyon, go lang inom damo tubig ha? Kinahanglan gid para nga mangin energetic kag kinahanglan mangin aktibo kita adlaw-adlaw. Sa aton dira mga senior citizen, baw palangga gid ni taweng mga senior citizen na syempre ara lang kamo dira ha, relax lang kamo samtang nagaupod kay Tita Wilma kati updanay kita iya tubtub-tak na alas 3 karon nga hapon. Sa aton man nga mga motorista, drivers naton halin sa mga tricycle, pagkadto sa mga dipasahing jeep, pagkadto man sa aton mga taxi, mga minibus nga nagabiyahe, syempre mayong hapon lang sa inyo. Daton mga taxi driver, especially ang mga miyembro ng OTTG, ang Operation Tulong Task Group. Salamat gid. Kang aton man mga mananahi dira sa sulod sa Central Market, sorry lang kung hindi taman maadlaw-adlaw ha. But anyway, bisan hindi ko man kamo maisa-isa sa gihapon, ari kamo sa Balachago ni Tito Wilma. Kag mabatyagan ko man ang inyo pag-upod. So salamat gid sa inyo tanan. Sa kutob sa aton malabutan, hindi lang diri iya sa Isla Sang Negros, sa duha ka probinsya, kundi sa mga kaiping man naton nga mga kaislahanan. Dira sa Isla Sang Guimaras, Palawan, Masbate, kag Romblon, syempre sa Isla Sang Panay, sa apat man ka mga probinsya, Iloilo, Antique, Capiz, kag Rojas. Salamat gid sa inyo tanan. Relax lang kay siyempre sa sininga hapon, ang paglingaw naman ni Tita Wilma sa inyo, pagpabati sang matahom nga lelentunon, pagbasa man sang sulat sa sininga hapon. Ang basahon ni Tita Wilma subong mensahe lin sa aton messenger sa social media. Ang ba naman gihapon baw concern sa iya palangga nga asawa nga medyo nagaugtas-ugtas man hibaluna iton kung anong problema niya sa iya ni asawa nga ginaugtas-ugtasan niya pero wala gina problema ging share lang niya sa aton diri sa This is my life. Inyo mga greetings kag inyo man opinion, piece of advice or suggestion para sa atong letter sender karon nga hapon. Ara lang ang aton sa ni text hotline. Pwede lang ninyo matay pa sa atong mga kauturan nga nagaupod sa ilang mga transistor radio. Pwede ninyo mag-type o po inyong mga greetings kag masend sa atong text hotline 0938-2255017. Again, 0938-2255017. Kag syempre sa atong Facebook Live, hi and hello sa inyo tanandira. Madamo man nga salamat. Type nyo lang man ang inyong mga mensahe kay bulubalik dun inakaw ni Tita Wilma wala tuo atubang pagani, no? But anyway, thank you so much. Kag ang mga ginahulat man nato na kalingawan tag sa kahapon, lingaw-lingaw lang ni pero kung kaisa sadya makapalangho makapokus mood man sa imo daay ang aton tag sa ka-horoscope. Paagi man sa aton tag sa ka-zodiac sign. Kag ang aton naman mga lucky numbers. May nagdaog na daw, wala pa, ay ambot lamang. Si Tita Uwe, kapangayo man number, kay nahambal ko yako, numero yung hambalan. Di nyo kuya pagkagara, ka wala ko di swerte, di mahala siguro sa numero. Kasi may mga maswerte, taya lang kamuda. Makabati lang ko nga, ay nag-igo ko to, wow, happy na ko na. At least, no, bisan paano, mangin malipayon. Enjoy lang, karo kalingawan lang. Pero sa nasiling na nato ng mga nagalingaw-lingaw tag sa kahapon, samtang ginagapatay sang oras, may nag-react gidya. Tita, wing na pang dakop man ang mga nagapanahon. Tingang inyo panahon na, lingaw-lingaw na yan. Lain ang panahon ang ginatawag ya, ang pustahan na idalag ko gidya nga kwarta. Hindi man yan siling nga panahon gigam sa Malawi. Ang inyo na nga pamatay oras nga may kwarta gida sa lamisa. How ka wala man? Paamo ka na ibala. Ay ho, Tita Wilma awat. Anyway, ang sa aton sa nasiling paglingaw sa inyo iya tag sa kahapon Lunes, tubtub Sabado, tubtub tak na alas 3, halin alauna 15, tubtub alas 3 itag sa kahapon. Gani, sa siningabahin relax lang anay, kay lingawon kamo ni Tita Wilma sa aton sinimatahom nga lalantunon para iya karon man nga hapon kag nugay dahagay kumod nugay dahagay lamang ho ara ay pa ang ginapangabay mo A Day in the Life of a Fool from Jack Jones. A day in the life
of a fool. A sad and a long, lonely day. Ina ang malingaw na ito sa itong mga young at heart. Sa mga nag-edad na ito, nila ang mga kauturan, nga mula ng ilaman kalingawan, ang makabati isang mga matahong ngalalentunon sa mga nakaligan. A Day and a Life Full from Jack Jones, kag syempre from Doris Day, Secret Love para man sa inyo, kag sa ito na nagdira mga kauturan sa nahambalan ni Tito Wilma. I had a secret. Sa mga nagakinanglan sa mga matahom, kag mga preska nga mga bulak ka para sa inyo mga pinalangga ukon sa kung ano man nga mga okasyon. Ano man nga mga kahiwatan nga gusto ninyo dikorahan sa mga fresh flowers. Ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street, Ina. Ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Pero pwede man kamo maka-contact sa ila sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay, ara si Tintin. Dasig mo lang na sila yung mag-arrange. Pwede lang, pick upon mo lang to na ano nga bulak, para anong okasyon na. Kung sa mga venue naman, let's say sa kasal o kung ano man yung mga seminars nga gusto ninyo dikurahan, ano man yung mga events, birthdays, whatever, nga may mga fresh flowers. Yeah. Kontakan nyo lang si Maymay or si Tintin, ha? Mahapos lang pang istoryahon. May dasig ang serbisyo, di kalidad pa. Okay? Alaw na 55 Action Radio Philippine Standard Time. Aton man ana dira DTX 500 capsule ha para ina sa aton healthy nga liver. Kinanglan magapabilin ina siya nga healthy. Adlaw-adlaw ma-detoxify, matinluan para nga hindi ina maka ang konseng problema. Kaya nga ang DTX 500 capsule sa nahambal ni Tita Wilma may detoxifying compound, nagatinluin na siya. May mga active ingredients man, may phytochemicals kag antioxidants. Ina naman pangontra sa ginatawag liver inflammation. Hindi ta gusto nga makalitan ng aton siniatay, kinaglan protection na naton, tipan naton, di ba? Kag tipigan naton. Paagi sa pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Kaya kung pabayaan natin ang problema sa ato natay, gamay palang tubtub nga maglala, cirrhosis of the liver, if not naman, mahulog sa cancer of the liver, dako pagin nga problema, ha? Kinanglan mangin, stay active kita, fit kag, syempre happy, gani mag-DTX 500 capsule adlaw-adlaw, mabakalina sa mga butika dira sa inyo tayong sa kilugar, kag diri man sa amon sa syudad sa Bacolod. Pwede kita makabakal sina online, ha? Pwede kita makabakal online kag ma-deliver mismo sa ating puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph at man sa Kalusuganyan Facebook page.
Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule, siyempre ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag ang Klinika di Alternativo Medicina. My heart. Sa mga ginikanan gali, jutay lang gid si Tita Wilma malipat, no? Hindi bala lapit na lang subong mga JS, di ba? JS prom. May examinations, lapit na lang ang graduations. Ang mga nagaproblema nga hindi makasulod sa college, kay financial problems, ang nahambal na naton, may ara kita malibre iya nga mga state and universities, di ba? May ara kita college, states and universities nga mga free, basta iya lang sa gobyerno, pwede gina, connected na nga itong sini gobyerno, accredited sila. Free ang education, pero siyempre naintindihan man naton nga tawe, ang adlaw-adlaw nga expenses ng kabataan, hindi gidya masarangan kung sinanay ko labandera lang or sinanay ko manugtahi lang. Diyan? Okay. Sa isa na tonto ka, Sanders, ang nagligad balangin padala sa ito man messenger. Makabalo kita maalaman nga bata, pero ti gusto gid nga maka-eskwela, hindi man gusto mag-untat, kay ting magulang niya college naman, amuman, eskwela man sa isa ka state college, pero ti nagatinguha, ti gusto niya man. Ari ang maayo nga balita, magluwas sa libre naton nga tertiary education, di ba? When ba say tertiary education, amo na sa college. Abi ninyo, pwede ka mo maka-apply para sa scholarship grants sang CHED, Commission on Higher Education. Pwede na ka mo makasubmit sa inyo sini application, mga mama kag papa or lolos nga radara sa Panimalay. Pwede ninyo i-share sa inyo mga apo, sa inyo mga kabataan, kung sino man nga mga kabataan nga interesado. Basta matutom ka lang mag-eskwela. Pwede na nga makasubmit sa application ay mga students naton sa college nga gusto makakuha financial nga bulig. Halin iya sa Commission on Higher Education para sa school year 2020 to 2021 or 2020 and 2021. Sa mga ginikanan, may free education ka na. Let's say, may eskwela ka lang sa university or hindi lang nakaano lang ng baba ni Tito We, no? Pareho din sa atin sa syudad sa Bacolod. Ano bala? Pwede ka, di bala libre ang Bacolod City College. Ang CAMC, no? Carlos Helado Memorial State Colleges, libre man ang college din na. May-ari kita diri sa may Estefania, Barangay Estefania, may-ari man sa may, diyan ganito we, Alihis, nan. Kung libre na ang imo sining tuition fee, pwede ka ka-apply na. Pwede ikaw magka-apply para sa financial aid or financial nga bulig sa halin sa Commission on Higher Education o kon sa CHED. Kag magluwasin na pamatian nyo hakon paano kay kinanglan mabalaan gini kay amo gini kalabanan problema sa atong mga estudyante, no? Sa idalom sang scholarship program sing CHED, may ara subong 2,467 slots ang available, na? Available 2,467 slots. Di first come, first serve man mo, basta nga ikaw ang qualified. Na-allot na siya para sa mga incoming college students. Nga ang general average is 90% pasaka. Di kung matutom ikaw, kag mataas ang imong handom, nga makaangkon sa mataas nga edukasyon, kag ang imo average is 90% or more pa or pasaka pa, qualified ka na da. Isa ina sa mga requirements. Kag ang iban pagid nga mga requirements para maka-apply ka sa scholarship grant, dapat siyempre Filipino citizen ka. Kag ang annual gross income sang imo ginikanan, mama kag papa mo, hindi magsobra sa 400,000 pesos per annum sa sulod sa isa ka tuig. Si mama kag si papa mo. Kung si mama mo, wala obra, si papa mo, wala obra, hindi man na pwede mo nang irason. Anong ginakaon nyo kung wala si mama kag si papa obra? Medyo general, Tita We. Pero sa gihapon may income. So, kinanglan i-declare gini na. Isipon na sa, so para magka-apply, kadto ka mo, ara kung may, siyempre, konpigado to, wala tayo internet connection sa aton balay mo, di ba, Tita We? Kadto to sa internet cafe. Kadto kita sa internet cafe, kadto kita sa website sang CHED, Commission on Higher Education.
Ang online application, pwede kaya maka-apply online mo nan. So, ang online application until May 31, 2020 gid lang. So, pwede, hambalan ninyo, kung mga kabataan, ara ka mo nagapamati, pwede ka mo, bisan ara ka mo nagapamati, kag may data ka mo, pwede ka mo ka-login sa websites ng Commission on Higher Education, pwede ka mo maka-apply subong bisan mag-fill up lang ka mo ang isang application form. Kaya tandaan ninyo, March, April, May, dali na gid lang. Anong nami, every scholar, kung mag-qualify ikaw nga maging scholars in CHED, matagaan ka sang cash ground, matagaan ka sang cash grant, makabaton ikaw sang 20,000 pesos until 60,000 pesos every academic year. So sa isa ka tuig, pwede naman ay, di ba? Kung nami pag mo grades, kaya may ara na siya, may labeling na mo, may category na siya. So kung matutom ka kag first semester, nami grades mo, going to second semester, mataas man ang imo sini nga cash grant. Ang imo sini mabaton, mga ginikanan, kag mga kabataan, sa mga lolo kag lolo, kung maalam ang inyo, apo, inyo bata, inyo dira hinablos, kado hindi kita kasarang magpa-college bisan nga libre ang edukasyon, ang iya expenses, ari, pwede gid. First come, first serve. Kami nabilin nga, 2,467 slots para sa ila. Available na, apply online. Go, go, go lang. Okay, inang maayon na itong nga balita para sa itong mga ginikanan, kag sa itong mga estudyante, kag sa mga nagapamangkot. Okay? Ara na. Alas 2:03, Action Radio Philippine Standard Time. Ito na mga greetings. Relax lang ha. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sigpila ka mga importante nga mga commercials. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy,
Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Saludos. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:10 na. Siyempre, ito mananag Dr. Alfred Spure Mangustin ang nag-aisahay nun nga supplement na himolin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ang 100% pure mangosteen natural kag 100% pure organic. Tandaan mo lang, nga atol sa ni Dr. Alfred Spure Mangustin, mapuslan nun gini sa tanan nga miyembro sa aton tag sa kapamilya. Halin sa kabataan, hasta sa aton mga may edad na, aton mga senior citizen. Sa mga kabataan, kag sa mga may edad-edad na, bininyo, gapanami, kang nagapabakod pa ini sa mga katulanan naton ang Dr. Alfred Spure Mangustin tea. No? Kay ini, gina-convert niya, may masilya natin efficient conversion sang silak sang adlaw to vitamin D. Ngang vitamin D kinahanglan yun sang aton mga kabataan para sa pagpabakod sang ilaman mga katulanan kag ngipon. Kag siyempre sa aton man nga mga may edad-edad na. Hapos lang na isa kay tea bag sang Dr. Alfred Spure Mangustin tea adlaw-adlaw. Magamitan nato nina sang tubtob 1 ka litro nga tubig. Bugos na ka nga pamilya ang makabenepisyo. So Dr. Alfred Spure Mangustin tea kinahanglan man kita nga mangin smart, fit and healthy. That's why rekomendasyon ni Tito Wilma Dr. Alfred Spure Mangustin tea halin sa mga bata, tubtob sa mga elderly naton. Hindi lang ito magamit sa term nga tigulang tabi. Hindi na mabakal sa nagalain man nga mga drugstores sa atong dira palibot kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Available sa tanan nga Wakong Chinese drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Happen
Pasiplitan tanay nga aton pilaman ka mga greetings. At tamyaw ko lang Esmeralda Mateos ang Lacasiliana Gapanyaga. Andong ni Banaya. 5736 ba? Tita Wilma, good afternoon. Pwede hingi textmate ba? Textmate kid siya dayon. 41 to 47 years old. Ang willing lang makig-friend sa akon. I'm Kimberly. Ari akong cellphone number. Sa gusto makig-friend kay Kimberly, 0946 is cellphone number. Again, 0946-833-9102. Liwat. 0946-833-102. Okay, salamat man sa imo. Good PM, Tito Wilma. Pakigwit lang ko kay Ma'am Eunice Mayang. Ga-monitor gid kami diri sa Barangay Talakagay. Salamat man. 7995. Maayo nga hapon sa inyo nga tanan. Ginabati ko ako mga barkada nga mga dungol. Ginabati ko kamo sa maayo nga hapon labi na ang mga pamilya nga naa sa madukang maayo nga hapon. Madugkang. Ngayong hapon sa inyong tanan, Almonicar family. Happy fiesta sa inyo tanan. Labi na sa akong barkada nga si Marjorie from 1068. Gabasa ko po hindi ko kain chini sa madukang. I don't know kung lugar ina ko, nanubot silingon sina. Good PM, Dayweli, huwag lang ko tamiyo sa bahay na kung agasakay sa duyan, lula, putot, gali, musta ko lang. Okay. Alin na kay 3886. And you'll always be. Hello, Tuwe. Kamusta listening from Kawayan, Masbate. Lynn Villaganas. Thank you, kids. Sa mga taga Masbate, dira mayong hapon lang. Alas 2:13 in Action Radio Philippine Standard Time. Araman sa atong linya si Miss Evan Heaven and of course in the Judith Calvas Pamposa. Nga nagawapod sa aton. Kay Tuto Andrew Juanitas kag kay Ma'am Nelda Siguanse. Salamat man. Kay Kenneth Valencia. Salamat. Imelda Hamilo Banguanga. Yes, mayong hapon. Oh, kasubo man. Bisan confined ko sa Doctor's Hospital program mo Japon ka Action Radio Monitor ko. Nagdala ka da radyo, Ma'am Judith Calvis Pomposa. Okay, I get well soon. Ara ka sa prayers namon. Paayo lang. Kung ano man, sige lang. Ha? Salamat lang gidira. Kay Ariel, muted naman ang udyo ni Tawe. Balan mo nagambal ko sa inyo. Basta gani, mag-play music si Tawe. Dayon sa upper right corner sa aton sa nga live, nabutang dira. Nga, program is muted due to copyright infringement policy. Hindi ta na pwede nga malalis. Ariel, kabay pa na intindihan. Kay Inday Jocelyn Arante, Inday Jocelyn Francisco Arante, miss you too. Salamat gid sa pag-upod live kay Tito Wilma karon nga hapon. Good afternoon, Ma'am Wilma, patamyo si Raymond Ramo, kay Ramo family, Tagala Carlota, pati ang Brizuela family sa Barangay 12, Purok Malipayon. Kay Ma'am Maria Luz Grijaldo Makunat. Hasta lang diraan ay dugangan talang nakarandugay-dugay. Relax lang ka mo dira kay si Tito Wilma, mabasa sang sulat sa Siningation. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang aton tagpadala sang sulat ba na ini siya kagin padala niya sa aton na personal nga Facebook account via Messenger na paagi niya. Kag nagapatawag siya kay Rene. Ang mensahe ni Rene nagasiling, kabay pa nga mabasahan mo, Tita Wilma, ang akon sulat para sa imo.
Kamusta lang sa tanan nga suki sang programa This Is My Life? Ako gali si Rene. Hindi tuod ko nga ngalan sang Silay City. Dili ko lang ginpaagi sa social media ang akong letter, Tita We. Pasensya lang para baladasig haw. Tita Wilma, simple lang ang gusto ko nga i-share. Isa ako ka-artist, kag teacher naman ang asawa ko, nga si Riza. 5 katuig na kami nga nag-aupdanay bilang mag-asawa. Kag sa amon pag-upod, makomplement man namon ang isa kag isa. Ilabi na sa mga visual aids ni Mrs. kag sa mga creative activities niya. Galing amo lang ini, Tita Wilma. Permi wala kami nag-ainsaktuhanay tungod bilang isa ka-artist, galapta lang gidya ang mga gamit ko. Kung nagapaminta ako sa amon sala, siyempre, hindi ko malikawan nga mapangtungtong ko kung diin-diin ang mga kagamitan ko. Pag-abot sang asawa ko nga si Risa halin sa school, mangakig na siya. Pareho isa ka bes. Natapakan niya ang acrylic paint ko. Nabutangan sang pinta ang bag-o niya nga sapatos. Nag-wild gid siya, Tita Wilma. Wala gid untat ang paghampas niya sa akon. Sang bag nga iya ginadala. Nagasinggitan pa ina siya. Tungod lang gid sang sapatos nga nabutangan sang pinta. Okay lang tani, tita. Galing, kung mangakig siya, ang feeling niya daw estudyante niya ako nga ginaakigan. Puwertigid ang kainit ko sang tion nga ato. May deadline pa man ako pagkadason nga adlaw. Amo lang na, Tita Wilma, nga sa tagsa nga maakig siya, daw ara ko sa principal's office nga ginaakigan. Katunog-tunog pa na sang iya tingog. Naitsindihan ko man siya. Tungod, makapoy man ang magtudlo sa mga estudyante kag mag-ugtas sa bilog nga adlaw. Kag imbis nga makapahuway, maabtan pa niya ako sa balay nga nagalaptap ang akon mga kagamitan. Hindi ko gid malipatan ang amo nga hitabo sa tunga namon nga duwa. Pero okay naman kami subong. Tita Wilma, hindi man nga ginapakalain ko ang asawa ko. Gusto ko lang nga maintindihan man sang iban pagid nga mag-asawa, nga hindi sa tanan nga tion. Bisan mga professional na kamo nga duha, always gid kamo nga naga-insaktuhanay kag naga-ugyunanay. Lain naman na iya, tita, ang ideal kag ang realidad nga may weakness ang isa kag isa. Pero ako, subong, handom ko, makabata kami ni Mrs. Kag padayon kami nga magahang panay. Palangga ko gid siya. Diri lang kutob. Truly yours, Rene. Okay, kay Rene sa Silay City, hindi na niya tuon nga ngalan na ara man ang iya sining ginatanaw ko gani. Ang iya sining account. Kabalo ka naman sa mga artist,
Ako na pa-describe on sila, mga best kang gani, ay hindi na titawa, karon lang kasi ma-hurt sila balaw. Eh dito, pero yung mabilidad nila, yung ila kamot mo, di ba? Ang ila kamot na iyang ila abilidad. Kaya kung magtanaw ka tuod, ginman galalapta lang mga gamit nyo. Pero ti kong gaintindihan, ay kagong kahang panay, ano gid bala sa ngalan sa paghigugma. But anyway, sa imo, tuturin una sa tanan, ginapasalamatan ko ang imo man pagpaambit sa imo istorya sa isa kahitabo sa inyo, sa tunga ninyo nga mag-asawa, kag hindi lang amo sina, no? Kundi nagakatabo gid man ina, yan normal na sa isa ka relasyon. Pero nagahandom ikaw nga mangin maayo man ang imo pamilya. Antes man ang aton sini mahatag nga opinyon para sa imo, ang aton man matahom nga ambahanon, nga ginadulot para man sa imo from Apo Hiking Society nga hambal mo. Panalangin. Panalangin ko sa habang buhay. Ake, sorry, Apo Hiking Society nga imo man gid pangabay. Hando mo ang maayo nga pagtamdanay kang magapadayon man nga relasyon upod sa imo pinalangga nga asawa. Arang malanguro ni Tita We sa imo duga nga pasensya, di ba? Duga nga pasensya, duga nga paghangop kag pagpaubos kung kaisa ibutang man sa lugar. Kaga nga ton sini pride, di ba la? Kinanglan patient ka, kinahanglan mapainubuson ka man, pero hindi sa tanan nga tion nga daw daog-daogon ka, hindi na nayahusto, pero nanamian lang ta. No? Gina-imagine ko ang sitwasyon ninyo nga duhan ni Riza nga imo sini asawa, totoo rin ang nami, pagit kay kadamo na, pila ka beses na kamo nga nag-awat, 5 years, damo na na. Kay why sa perpekto nga relasyon mo, hindi lang sa mag-asawa, kundi sa tanan nga klases sang relasyon, there's no such a perfect relationship, tandaan niyo na, diba? Kag sa away-away, di rin ninyo makilalang tagsa-tagsa, kag di rin ninyo mahibayluan ang diferensya, no? Sang isa ka tinuga, sang isa ka persona. Gani, pila ka beses man kamo nga mag-away ni misis mo, nakita ko, na? Kag nanamian gid ko. Kay bisan mag-away kamo, wala ninyo ginapadako ang issue, kag wala ka mo nagapang-ulamid sa iban. Tita, paano sila mang-ulamid kasi sila malay nga sulod siguro sa ilang panimalay? Ang ba na mabilin sa asawa, ang ba na mabilin sa balay, ti wala pa man sila kabataan, kaya ara sila sa balay, kaya ti artist yung trabaho is magpinta, na? Mag-drawing, magpinta, inang mga kamot nga ina. Ti siyempre bisan sinuman, dapat may ara ikaw lugar. Hindi nga mabinta ikaw, ara ka sa sala. Ti kung may bisita ka mag-abot, yan nagalinapta ng mga pinta mo, ang imo nga
ang imo nga mga brushes mo dira, lain-lain nga mga brush mo dira, iban mo nga mga kagamitan nga ang iban gani magagmay pa da karon kung ma-misplace kag ayawan ka pangita kundi nangakig ka naman na. How sweet naman gini-imagine ko inyo relasyon nga duha. Pero mas nami, ha? Mas nami nga may away-away. Kaya nga masiling kita siling nila healthy kuno ang relasyon nga wala iya sang away. No, it's not healthy. Ang healthy nga relasyon amo nga may ara kung kaisa diferensya nga magadisgustuhanay ang both parties kag ila ina ma-overcome ang solusyonan nila kaysa sina nagalearn sila, nagatuon sila, padayon sila nga nagatuon kung anong diferensya sa isa kag isa, kung paano mabato nila, kag kung paano nila mapag-grow ang ila relasyon bilang mag-asawa. Adjustment nga ginatawag, di ba? 5 years pa lang kamo, sa ako niya naintindihan sa marriage life, first 7 years of marriage life is a period of adjustment, and another 7 years, hindi pagid gani, sige-sige pagid gani, amat-amat pagid gani, even 21 years pa gani, magabulagay pa sila sa kalawigon sang ila sinipag, updanay bilang mag-asawa. Ganyan mo to, inambal mo mga 7 years period of adjustment, iban pag bulang nag-asawa, 3-5 bulan bulagay. No? Na, sige mo na akong kaisa, inang mga drastic ba lang nga desisyon. Kasi alam ko na siya, gusto to ka pang sawon, okay na yun, ha? Wala na yung nagakilala na, kag wala nagatun-anay. Pero depende ina iya sa mga natungdan. Wala na yung si Tita Way, naghahambal ang kinanglan, antes ka mo mamana or antes ka mo mga sawa, amo ni ay, baluon yung gid, amo na dapat yung no! Kamong nga natungdan, kamong nagabatsyag ka, kamong nakakita, kamong nakakilala sa tagsa-tagsa. Kamo ang magdesisyon para sa inyo kabuhi. Ari lang si Tita Will, mga kung pangayoon ninyo ang inyong mga opinyon, mga tagmang ko personal kong opinyon para sa inyo. Kag kamo na yaang responsable sa pagbinag-binag sina, kung bala dapat ninyo tagaan konsiderasyon o kung hindi. Na, naghahambal ako sa inyo nga kung maghatag bisan sinuman sang advice. May duwa ka face ang advice na nahambalan natin mo, good and bad, di ba? Nga kinanglan ikaw, nga gintagaan sina, ikaw ang mag-analyze. Which is good, which is bad. Di na makabulig sa imo, kag diin man ang makapagubas sa imo, ara ina sa imo, inday o kung totoo mo. Ha? Gani sa imo tuto rin hambal man ni Tita Wilma, hindi healthy ang relationship kung permi man ka mo nag-away. Permi ka mo nag-away. Kung permi, hindi na niya healthy. Ina mga once in a while, bala, kaya nga, gasweet pag gani nga gasweet ang inyo relasyon mo, kag ang inyo pagpalangganay, na? Kag hindi man namin nga baw ka lang man nga baw, para wala gamo, kay ti love mo, baw ka lang, hindi man na siya nami. Tandaan nyo na, kag, dumdumon mo lang totoo rin karon niya nga panahon. Ha? Sa karon niya nga panahon, kinahanglan gid ang buligay. Kag kinahanglan sa decision making, duha man ka mo istoryahan. Istoryahan ay, kung do hindi ka mo magsantuan ay sa mga desisyon, eksplikar. Ang isa kag isa. Kag dapat kita mag-come up sa isa ka desisyon. Pero syempre, kabalo kita nga, sinugid bala ang may poder nga dapat mag-desisyon? Syempre, ikaw nga ba na? Eksplikar lang. Pero kung matyagan, kag eksplikar si Mrs. Insakto, si Mrs. Pamatiiman, amo lang na give and take. Amo lang na importante, na? Makapiling ka. Kag dumdumon mo lang sa tion nga hindi gani ka mo magsugtanay nga daw why ka mo ga kompormihanay na nga daw wala ga agree ang isa kag isa, dapat may isa gid nga magpaumod. Dapat may isa gid nga paumod kag maghangop sang sitwasyon. Kinahanglan learn to accept her or his limitations. Ag kinahanglan always be patient. Babae ka man or lalaki ka man para sa imong partner sa pagpangabuhi. Amo rin siling netun sa relasyon sa mag-asawa, kinanglan nagadaba-daba ang kalayo ni Mrs. o kung nagadaba-daba ang kaakig ni Mrs. o kung nagadaba-daba man kaakig ni Mr. Kinanglan ikaw Mrs. o kung Mr.
magpaubos lang, bugnaw ka. Kung tama ka init, kinanglan, mangin mabugnaw ka, patso na ito ng galayo. Diba? Hindi nga patso na ito lang pusan, no. Kinanglan kung maghagay, di sa pag-akig tungod, ara siya sa piks ang iya kaakigon sa inyo ginawayan, pahambala siya nga pahambala. Ipautwas ang tanan niya nga nabatsyagan. Sige, go lang ng go, hambala siya. Pag maghipos siya, butsilingo na pautwas yan na tanan. Pero hindi yayaguta nga pagkamalti. Tapos ka na? No. Hipos ka lang dira, anay. Pagtapos sa siling, okay na nabatsyagan mo. Nakapautuwas ka na, okay na. Pwede ako naman mahambal. Pero kabudlay, no? Himuon sa natong dano, nan. Tuod, ginaya kabudlay. Gani kung mas maayo nga hindi nyo na mapatch up ang butang nga ina. For now, nga mainit ang isa, relax. Likaw ang isa. Relax ka lang, hipos ka lang, anay. Pwede ba na nga sa kaagawon ninyo istoryahan o kung sa dason nga adlaw, kung feeling mo nga do maayo na ang iya itsura, wala na nagatabo ang kilay niya, wala na nagasampok balang kilay niya, kag may time nga do manaya-naya ng guya niya, pwede na ninyo inamaistoryahan ang problema para nga makahimo ka mo sa maay nga desisyon para dira. Diba? Yes, kay nga sa ngalan sang paghigugma sa nasiling na naton ang paghigugma ano gani? Makasama ka. May pagpaumod. Yes. May pagpaubos. May pagsalig. Kag may pag-anggaanay. Alas 2:33 Action Radio Philippine Standard Time. Aton man anay panyawan lin naman. Inalaman tugda ni Tita We sa imo rin ha. Depende sa imo binagbinagon mo ang tanan. Pero sa nahambal ni Tita We nakita naton wala ka man niya problema sa asawa mo kundi ang amula na nga hitabong isa ka hitabong ano hindi malimten subong. Pero okay naman kamo, di ba? Ang imo lang tuyo dira, ang imo lang tuyo dira nga gin-share mo ina para sa iban man nga mga mag-asawa. Nga suno sa imo hindi sa tanan nga tion, bisan mga professionals kamo nga duha, pakita lang kamo nga okay lang nga okay. No, tawo lang taya. Na tandaan niyo na. Kag tuod gid man lain ang ideal sang sa realidad. Kay ang tagsa-tagsa sa aton may weaknesses. Okay? So, salamat sa liwat, Rine. Sa mga palanggan aton nga mga tagpalamati dira, inyo man matugda na kag ma-share man ninyo sa inyo man let's say mga mag-asawa man kamo ara lang aton sa text hotline, na? Pwede niyo lang da ma-type basahon ni na Carney Tita Wilma. Kag upod man sa inyo greetings kag sa aton man Facebook Live pwede man kamo maka-share, na? Yes, Tita Wilma, kag sa hambalan naton ang panyawan lin naman panyawan syempre manunggal ina sa aton pulong makahatagid alibyo sa mabatyagan nga pagpalanakit sang inyo sini mga gidya sa inyo kalawasan, Tita We, na inyo kalawasan sa inyo likod, inyo hawak, inyo balikawang, inyo tuhod, abaw, kapin pa kung may arthritis ka o kung rayuma. Manahambal ni Tita Wilma, hindi ka magdula sang panyawan linament. Especially sa mga hube naton nga nagaidadara. Kinanglan ara na sa inyo tupad ang panyawan linament. Pwede ka mo sina makabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, ari available sa mga butika sa atubang kag kilid sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Diri man sa idalom sa Action Radio sa Jack's Marketing. Kag ang aton man panyawan herbal capsule kag aton celebrity kojic soap. Alas 2:35 na, relax si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Sa
gamay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:39 na. Yes, Tita Wilma, ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene. Wala lamod chemical, kag wala man sang malain nga side effects sa iton ikaayong lawas. Kinahanglan na iton ina adlaw-adlaw para sa iton mabaskog kag mabakod nga immune system. May omega-3 fatty acids. Kag masiling kita para sa maayong nga memorya sa mga estudyante. Kag sa ito naman mga may edad-edad na nga may diferensya na may memory gap na. Try nyo nga ito Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kaya nga nagahatag ini siya sang or masiling na ito ang Dr. Pinoy Squalene Capsule nagaangkon sang fatty acid kag makahatag 80% nga kinahanglanon sang aton siniutok para nga mangin alerto mangin sharp ang aton sini nga memorya. Para sa mga estudyante, para sa examination, try nyo ba lang mga mama dear, papa dear, sa mga tita kag tito kag mga lola kag lolos para sa ila sa mga apo. Dr. Pinoy Squalene Capsule, epektibo masaligan. Pwede na ito ninababakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag syempre sa inyo man palamangkutanon, arang aton Dr. Pinoy Hotline para sa palamangkutanon ninyo sa inyo ginabatyag ukon palamangkutanon ninyo sa aton produkto. Aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299. Kag namtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Magdalagan. Mabakal ina sa mga butika dira sa inyo lugar. Kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ada available sa tanang Sincere Drug Store kag Negros Grace Pharmacy. Sara man sa tanan nga branches sang Sincere Drug Store. Yes, mayong hapon lang dira sa kay Nining Malu. Nining Malu, mayong hapon na dada si Yuan. Good afternoon. Kag siyempre man kay Tuto Larry Fuentes. Mayong hapon. Maylaw Capino, salamat kay mayong hapon kag kay Jo Marie Abiliar. Kay Nining Mugar gali dira sa May Bago City. Kamusta na kamo dira, Ning? Yes, mayong hapon lang dira. Kay Sis J, nga nag-upod man sa aton sa sining hapon. Thank you so much. Good afternoon. How are you? Kag kay Sir Armando Cabiles
Sir, good afternoon. Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag kay Inday Salve Gatilugo. Kay Inday Giselle Franco, hi Tita Wilma. Tamyaw ko lang si Joe Alonzagay sa Tokyo, Japan. Kag si Coco Arwin of Maal Public Market. Salamat kag mayong hapon. Mayong hapon tuwi monitor lang diri sa barangay Odyong. Moises Padilla, o pwede nga akong pinakapalangga nga si Geraldine Rigala kag si Lola Aida Bangkaya. Salamat! Johnny Lynn Sibalya Pineda, salamat man. Watching live from FB, Tita Wilma, salamat gid sa imo kay Bing Dikina. Kay Laila of Keria Piraan. I'm watching in Himamaylan City. Salamat gid sa imo kag madamo gid nga salamat sa imo. Parte na kay Priscilla, Brizuela, good afternoon. Ma'am Wilma Patamyaw kay Rain and Ramo kag kay kag sa Ramo family, Tagala Carlota, pati na Brizuela family sa Barangay Dos Purok Malipayon. Jonathan Bia, may damo man nga salamat. Kag syempre gali Tita We sa pamilya Perez dire sa Mayla Carlota Gingging, kay Carmen kag kay Mama Melinda. Josie Arduli, mayong hapon, Tets Mate lang kami diri sa Rojas City. Wow, mayong hapon lang dira, salamat gid. Mayong hapon, Ms. Wilma, ari lang kami din nagapamati sa family ko, Gravino family sa Purok Seaside, Barangay Tangog. Mayong hapon kag salamat gid sa inyo. Bebeth Ternea Santillan, salamat. Kamusta na? Kag mayong hapon, Tita Wilma, pa-shoutout gali kay Tatay Tony na biging kag ang tanan nga ara sa Bebs Mango Stand sang Valladolid, listening from Antique. Ara kada imo ya sa Antique gali. Kay Criselda Gaya Nilo Hisulgon, kag kay Martin Aliling from Imos, Cavite. Kay Tuto Hinidino Cares, mayong hapon sa liwat. Laiden Abingke, watching from Kuwait. Salamat lang dire sa imo. Kag, okay na relax lang na kay Jocelyn. Hindi, Jocelyn Grijaldo, salamat man. Okay, kadtuan ta sa makadali ang pilaman ka mga mensay sa itong text hotline para sa itong letter sender. Any reaction? Siling ni Orlan, Orlan, sorry. Halin kay 8870, Tita We, natural ginman na iya sa mag-asawa nag-aaway pero dapat may isagid nga mag-adjust. Man. Salamat 8870 sa imo natugda. Sa mga nabiktima, okay. Amo na gasiling si Tita Wilma. Nga kung magpangayo ka mo sa textmate, amo nang iban nga pangayo, lain ang number ang ginahatag, wala ko na ginabasa on air. Kag sa mga nagapamayo naman sa textmate, palihog, ang iban seryoso kung makig-friend sa inyo, hindi nyo man paghalitan, ha? Sa pasensya na ang nabiktima, ang nahambal na ni Tita Wilma, kung makig-friend ka mo, let's say may mga text friend on air, kag ginabasa ni Tita Wilma, kamo nga nagpakig-friend sa iya sa numero nga mahatag ko, kamo usisa. Kung kamo na iya ang magkilala, kag mag-usisa siya kung bala dapat ninyo patungdan sang inyo panahon kag uyangan sang inyo load. Ha? Amo ginapahalong, tagid kamo kay kabudlay. Good PM, Tita Wilma, para sa aton sender, bisan sin uman nga asawa mga kigidman, kung galapta ang aton mga gamit. Labi na gid kon lapyo na kita. Para sa katawhayan sa isa ka panimalay, dapat mag-intsendihanay agud magtawhay. Kung mag-away man kamo nga mag-asawa, natural lang na. Kay dira nagabakod ang relasyon. Kaghay lang da sa taga Alicia kay sa barangay 5 Isabela. Kay Chay Tiling gali tawe gapamati man. Si Lloyd Bituon nita salamat gid. Okay, Lloyd, salamat 3168. Mayong hapon lang dira. Good PM, Tawe. Butang siya room para bisan maglapta dito lang. Pwede liwat malawag number ni Kimberly. Ay, hindi ko na makwanta nalaga. Hindi ko na matandaan. Ha? Okay. Sakto may na. Among tambal, Tawe. Dapat may lugar gid siya sa iya nga ulubrahan. Ha? Good PM, Tawe. Ang ma-share ko lang kay Rine. Basi
nagapanam ko ng asawa mo, ano pa may best nga, ginaabot kon ka isa, intindihan lang nga sila nini Inday Lani, 6609, madamo, gid nga salamat. Kag, yes, good PM, Tita Wes, sa Sander, kasimple kag, gina nga problema pare bilang isa ka-artist. And di man problema, gin-share lang to, na? Bilang isa ka-artist, dapat may room kagid nga imo para sa imo mga gamit para hindi maka-istorbo. Labi na gid kay misis mo. Libra boy ha. Hindi man ang kaisa magpangakig kami nga mga babae 2850. Resulta man isang amon kakapoy. Hindi jutay nga paghangop. Good PM para sa nagpadala para hindi ka mo mag-away sa asawa mo, hindi ka mag-obra sa sulod sa sala. Magpain ka sa isa ka lugar nga ikaw lang ang nagagawi. Kaya nga asawa hindi maka-intindi sa obra mo. 3569. Salamat man. Tita Wilma, permigid kami pamati sa imo programa. This is my life. Ako gali si Ramon Arceo sa Barangay San Jose, Sipalay. Thanks, Gid. Salamat, 8582. Kada sigsang aton oras. So, hasta lang anay kita dira. Ang mga wala naton malabutan, pasensya na. Kahit si Tita Wilma, pagbalik, ma-horoscope pa. Relax lang, pagkatapos ang aton sini, commercial break, balik kita. Naghakot sang pagpasidungog ang nakatapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang nakatapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan Radio Philippine Standard Time. Siyempre, padayon man si Tita Wilma.
Kay Delia Liave, diri sa Charito Heights. Wow, sa Charito Heights nila. Good afternoon, ma'am. Thank you so much. Kag kay Maria Federer Cruz. First time ko pa lang nagpamati sa imo program, pati pa sa mga kalat. Ang hirap talaga magsunod ng mga kalat sa tuod lang. Kapagod manghimos bala mo. Salamat, Tita Wilma. God bless mo program. Salamat, Maria Federer Cruz. Kay Sweet Gracias Tablason. Pag-greet ko lang pamangkin ko, Maxine Tablason. Happy 6th birthday. Speaking of birthday, jutay lang tuod si Tita We malipat. Ma? Sa aton mga kauturan nga nag-celebrar sa ilang sinikadlawan karon nga adlaw. Happy birthday sa among tatay-tatay. Kay Action Fred Salanga, happy birthday sa imo ng Fred. Halin sa Bugusman nga pamilya sa Action Radio. Happy birthday sa imo. Kag kay Auntie Cherito Robles. Ha? Auntie, happy birthday. Pila ka na nga, Auntie? 73? Yes. Happy 73rd birthday. Kag sa ibang paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog dira sang ila kaadlawan bago ko lang to gin-greet. Happy 6th birthday sa hinablos ni Sweet Gracias Tablason nga si Maxine Tablason. No? Kag sa ibang paginaton nga mga kauturan nga nag-celebrate man sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday. God bless you. Good health lang and more blessings to come. Ma-horoscope anay si Tita Wilma. Para sa ating horoscope, karon nga adlaw Webes, Marso 5, tuig 2020. Sa mga netaw, Pebrero 19, tubto Marso 20, labi na sa mga Pisces, ini sila. Sa mga nagasaulog man sang kaadlawan subong adlaw, yes, Pisces na sila. Kung ano man ang mga pagtilaw, atubangan ninyo. Ha? Atubangan ninyo nga may paglaom nga mga malampuwasan ninyo ina. Kung ano man ang problema nga ina. Kag mas mangin maayong nilagan sa inyo kabuhi kung hindi ka mo mag-surrender. Basta nagapadayon lang kamo sa pagpaninguha. Kag karon nga adlaw, ang inyo makilala nga tao makabuligid sa inyo sa pagtuman o kung paghatag katumanan sang inyo mga handom sa kabuhi. Mga maswati ninyo nga mga numero Pisces, 15, 17, 29, 33, kag 45. Ruby red is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Magpangamuyo ka para hindi ka maapektuhan sa mga makailinit nga nagkatabo na sa palibot mo. Kag ma-attract mo man ang swerte kung mangin prayerful ikaw, Aries. Okay. Pilion mo man ang tao nga imo pamatian. Di syempre kung nabatian mo nga do hindi na siya namin makapaugot man lang sa imo, hindi ka lang mati sa pahambal ya, i-post ka na lang da. Maswerte mo nga mga numero 9, 11, 39, 41, kag 45. Lavender is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, ikaw Taurian. Ang imo pagpakignegosyar karon nga adlaw sa kun ano man diri nga bagay kinahanglan ipaagi mo sa diplomasiya. Ang imo naman makagalanyat nga pagkatao amoy na magaserbi nga batubalani sang swerte sa imo kabuhi man. Kinahanglan ang imo man ang imo kaugalingon, ha? Ang imo kaugalingon nga pamatyagan kinahanglan mangin alerto ka man. Be observant. Paamo ka na. Be alert. Kay nga, may magatraidor sa imo karon nga daw. Hindi na titawin naghambal. Imo na iya horoscope ang naghambal, ha? Mga mansuwanti mo nga numero 2, 11, 15, 19, kag 21. Lucky color orange. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Kung ano man ang ginahandom mo, maangkon mo man karon nga adlaw. Halong ka sa mga Gemini. Halong ka sa mga makalam ang kamot, mga kauing kumbaga siling nila. Isa ka madugay mo na nga abyan ang imong sugata karon nga adlaw. Kag daw hindi mautod ang inyo istoryahanay kun matabo. Kag malate ikaw kung hindi man ikaw halo. Mas wanti mo nga mga numero 5, 13, 19, 55, kag 44. Lucky color, emerald green. Yes, Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22.
Ara ka subong sa crossroads situation sa imo sinikabuhi na duha ka maayo nga income producing opportunities ang magagawa. So kinahanglan kabalo ikaw kung paano mo ina i-grab. Kag kung paano mo ina tungdan. Kinahanglan magkonsulta ikaw sa mas may alam na tungod sina para nga mangin husto man ang imo choice bela. Mga maswerte mo nga mga numero 3, 7, 11, 29, kay 33, lucky color honey yellow. Sa mga Leo, Hulyo 23, Tuto Agosto 22, abi ang pisahi ang pag-atubang sa imo mga responsibilidad. Ini ang natalan ang panahon para nga gamiton mo man ang imo kaugalingon nga talento para nga maka-income ka. Ha? Dapat i-share mo man sa imo mga ginikanan ang mga grasya nga maangkon mo. Maswerte mo nga mga numero Leo, 3, 18, 27, 39, kag 9. Lucky color blue. Inang unang abahin sa iton pagbasa sa inyo tag sa zodiac sign para man sa iton horoscope. Bantayan na ikaduha nga bahin pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Radio Philippine Standard Time, Impunto las 3. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagat sa This Is My Life. Hi, Tito Wilma, monitor lang ko di ari sa dalom kawayan, gapangin hangin. Kag sa mga taga-Purok Paho, Barangay Dulaw, Bago City. Salamat kay Tito Wilma. Salamat man sa imo dyan, Acosta. Salamat, kid. Kay Nunoy Tahonas, hello to Welms. Mayong hapon, greet lang ko sa mayong hapon sa akon, Apo. Ezekiel Codel Paborada. Nagapamatig isa sa program mo. Salamat, Gid. Kag siyempre kay Jay Ann Santillan. Hi! Kamusta lang? Mayong hapon lang sa inyo, daraw. Relax lang. Kay tapuso na anay ni Tito Wilma ang aton pagbasa sa mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope. Virgo na kita, Tita Wilma. Mga nitaw Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mga Virgonian. Ang inyo horoscope, ari. Maubahan ka gid ko no sa imo bisyo. Bisyo mo nga panahor. Na kung panahor ka, maubos ginatanan. Na? Gani kung gusto mo nga madula ina nga bisyo, kinahanglan self-control, disiplina, kag magpangamuyo ikaw. Mag-aayuhan ikaw, paagi sa bag-o nga social connection mo, ina kon hindi ka mangin gastoso. Mga masuwati mo man nga mga numero 57, 22, 33, kag 51. Lucky numbers, or lucky color, shocking pink. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, imo mga sources ang imo income, madugang-dugangan man, wow. Kag, kung madugangan gid man, kag mayong income mo, kinalan kabalo ka man mag-share. Hambal sa imo horoscope, dapat mag-share ka para magapadayon ng blessings. Isa man ka oportunidad ang mag-aabot sa imo. Paminsaron mo anay sa maayo antes mo man talikdan kung ano ang ara sa imo subong. Mga masuwati mo nga mga numero 3, 11, 15, 25, kag 31. Lucky color, red rose. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, Scorpion, bow, mapagsika subong, full of energy. It's because of love. Kadamo sang nahisa sa imo tungod sang imo mga kadalagan. Kag kinahanglan man magpa-aura cleansing ka para nga mas labi nga saka or taas ang level sang imo sini career. Sige-sige lang, no? Padayon ka lang sa imo pagpaninguha para nga maangkon mo ang kabuganaan. Maswati mo nga mga numero 1, 5, 34, 41, kag 44. Purple is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga nataon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, Sagittarian, kung ano man ang appointment subong, postpone ina. Pero, isa mo ka childhood love mo, sa una pa, ang imo sugata karon nga adlaw sa mall, kag pagabaguhon niya ang banas sang imo kabuhi. Mga maswati mo naman nga mga numero sa Sagittarian, 7, 19, 27, 39, kag 44. Lucky color, dollar green. Sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero, 19, halong ka sa imo business transaction karon nga adlaw kung may aragin man, tungod posible nga mas swindle ikaw sa imo investment. May tuan ka bala? Ha? Isa man ka mabinuligon nga tao. Ang imo mangin social connection. Kag maka-attract man ikaw sang maayo nga pagakuhaan sang income karon adlaw. Maswerte mo nga mga numero 7,
18, okay daw 13, 7, 18, 19, 25, kag 39, lucky color powder blue. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18, may wala ikaw ginapaabot nga pagagastuhan karon nga adlaw tungod sa naguba mo nga appliances. So, halong ka man sa pagbiyahe ilabi na kun tabuk ikaw sa dagat. Dumdumon mo. Ha? Dumdumon mo gid nga dalon mo ang kinahanglanon mo para wala ka sang mabilin. In kaso gid man nga may biyahian ikaw. Ano masuwati mo nga mga numero 11, 21, 19, 35, kag 38. Lucky color, yellow. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon iya nga adlaw. Huwebes, Marso 5, tuig 2020. Ato naman coffee break. Siyempre, upo na nga itong sa ni kafe. Nga suwabing aroma, suwabing timpla, kag suwabing sabor Xantone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga masiling na ton, may bulong ka, may kafe ka na may bulong ka pa. Himo inalin sa Xantone, balunggay, kag soya. Sa isa katasas ang imo mainom sa Xantone Plus Coffee Mix, may mga vitamins kag minerals ka na nga makuha, may insoluble fiber pa, nga ina among nagatinlo sa aton sinikolon o kun aton man tinai. Kinanglan maging active man kita, syempre maging fit kag smart kita ya adlaw-adlaw. Kung may problema ka sa pagpangapit, try mo nga aton Xantone Plus Coffee Mix, kay imo ya acid, hindi na magsaka, hindi ka magpalpitate, wala sang nagatingling sa imo mga kaunuran nga nagapitik-pitik. Try mo na, ako na-overcome ko na pagi sa Xantone Plus Coffee Mix. Mabakali na sa mga tsindahan dira sa inyong lugar. Kag syempre, pwede man kita makabakal online. Kag ma-deliver man mismo sa aton puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors in Xantone Plus Coffee Mix, syempre, ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Tiyunes ang pagpaalam ni Tita Wilma sa karon iya nga hapon nga pagpangalagad netong sa This Is My Life. Pero ang testimony netong sa ni quote of the day from Roy Benet, nagasiling, instead of worrying about what you cannot control, shift your energy to what you can create. I can't say goodbye. Madamo gid nga salamat sa inyo mga palanggan neton nga mga tagpalamati, pasensya sa wala neton malabutan. Pero si Tita Wilma padayon man nga magapasalamat sa inyo. Salamat man sa akong mga partners sa Technical Control, Action Elmar Madera, upod man ka Action Elroy Dutilios. Sa ngalan sa amon Station Manager, Action Nona Di Maala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong. Tugtog naman liwat buwa, standby sa may tahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.